Mga kapuso, kakulang sang supply sang tubig sa Metro Iloilo luyag solusyonan sang tuyong magsulod nga bulk water supplier. Pila ka konsumidor, ulaton anay kun ini ang matigayon. Si John Sala nakatutok live sa Barangay Mansaya, Lapuz. John? Jert, isa sa pinakadakong ang problema diri sa Iloilo City amo ang supply sang tubig ani panawagan sa mga konsumidor kakunta ni gilayon ini nga masolusyonan. Apisar problema ang supply sang tubig sa Pilipinas, bastante naman ang supply sini para sa mga pumuluyo sa Western Visayas. Apang sa Iloilo City kagatupan sini nga mga banwa madamo ang mga pumuluyo ang wala pa malampot sang supply sang ilimnon nga tubig. Base sa pagtuon sa Iloilo Business Club, isa sa mga nagatuga sini ang tubig nga nagakausik tungod sa mga leakage sa linya nga ginatawag non-revenue water. Sa Iloilo City, ini ang nagadangat sa 40% base sa datos ng Metro Pacific Iloilo Water. Ang Metro Iloilo Water District aminado nga tuman nakadaan sa ilang mga linya nga isa sa mga kabangdanan sang leakage. Ang problema, mabudlay ang improvement tungod sa kakulang sang pondo. How can you improve your service and your service delivery if you do not have the funds for it? Magluwas sini kulang gid ang supply sang tubig sa Iloilo City. Amo ganing ang MPIW nagapatindog subong sang desalination plant nga magadugang sang 66 million liters per day nga supply. May nagahanduman nga magsulod bilang bulk water supplier. Pasalig sini, ila tinguan nga malabot sang supply ang tanan nga mga pamalay sa Metro Iloilo. Plano sini nga mag-supply sang 86 million liters per day sa mga konsumidor. We saw that there's an opportunity and we've done it in other places and we think we can do it here in Iloilo. Target sini nga kuhaan sang tubig ang ginatapos pa lang Halaur River Multipurpose Project sa Kalinog sa bulig sang Iloilo City Government. Sa Mansaya, Lapuz, madamo ang mga residente ang nagapatindog sang bomba. Naguntat ang tubod sa ilang gripo, mga 3 katuig nang nakaligad. Nagasalig na lang ang mga ini sa delivery sa mga tanker. Si Manang Cynthia, ginaabi-abi ang pasalig sang kompanya. Apang iya hulaton kung ini ang matigayon. Idumayo man kung matigayon gid man. Yung mga tao guro hindi ginamang hindi kung mapamatudaan gid Jert, suno sa mga konsumidor, kung tani tumanon sang ini nga bulk water supplier ang ila mga promisa agod nga masulbar na ang tinuig na nga problema diri sa syudad sang Iloilo. Jert? Madamo gid nga salamat sa update, kapuso John Sala.